Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, Pitsa 15 na, bulan sang Disyembre tuig 2020. Napulo ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 17 diyas na lang, sug-alaw na naton ang tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa South Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Paskwa sa Kapitolyo Ceremonial Light On ginpatigayon kagabi. Nokpo, ginahulat pang resulta gikan sa crime laboratory sang isa ka pulis corporal nga ginaligar nagpositibo sa illegal nga droga. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte sa cabinet meeting ang presentasyon sang Department of Education nga magpatigayon sang pilot implementasyon o kon dry run sa face-to-face classes sa mga eskwelahan nga yara sa lugar nga may manubo nga risgo sang COVID-19 para sa bilog nga bulan sang Enero tuig 2021. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang DepEd magapakig-angot sa COVID-19 National Task Force para sa monitoring sa pagpatigayon sang dry run. Ang dry run ipatuman sa idalom sang istrikto nga health and safety measures nga may commitment para sa shared responsibility sang DepEd, local government units kag ginikanan. Ginklaro lamang ni Roque nga ang face-to-face hindi compulsory sa mga lugar nga tugutan kag sabaylo, voluntaryo sa bahin sang kabataan kag ginikanan. Ang buot silingon, hindi compulsory, hindi mapilit ang ginikanan kung hindi nila pagpakadtuon ang ilang kabataan sa mga bulutuan. Bangod sa kahadlok pa nga base maglaton sa kabataan ining COVID-19. Dry run pa lang ini. Lantaon ta kon ano ang mangin reaksyon sang mga ginikanan kon bala matugot sila nga ila kabataan pakadtuon sa tagsa-tagsa kabulutuan sa mga lugar ya nga manubo ang mga ginigo sang COVID-19. Pananaw ko daw kadelikado. Manubo tuod ang ginigo sa mga lugar pero kon pagwaon mo ang kabataan padulong sa mga bulutuan, delikado ini nga tikang sang DepEd. Pero sa nasiling ko na, base pa man lang, nga sa masunod nga tuig, madula na o kung mag-iskirda na ining COVID-19. Kag, kon kaluyan nga makaangkon kita sang baksin nga sa karon, ara na, ginapatigayon na sa bilog nga kalibutan. Ang edukasyon sa nasiling ko pinaka-importante ini sa palaabuton sa kabataan. Bisan paano, ikaw kon imol pareho sa aton, kon imol kita, ang aton nga prioridad, amo ang edukasyon sa kabataan. Para buwas damlag,
wala man kita sa ipanubli nga manggad, wala man kita kadutaan, ang ibilin ta sa aton kabataan amo ang edukasyon. Kung graduado ang kabataan, buwas damlag, hindi mabudlay ang pagpangita sang trabaho. Sa subong niya, kung wala ka tinapusan, kabudlay gid sang sitwasyon. Kabudlay ganing ibang tag-iban 2 kurso, hindi pa makaubra. Diyan mo nang siling ko, importante kayong edukasyon. Pero, kung ibaylo ang edukasyon sa kabuhi, of course, sa kabuhi kita, sa kabataan. Ano naman ang edukasyon kung magkalapugday ang aton kabataan? Kung magkaladula ang aton kabataan bangod sang balatian, di prioridad naton ang kabuhi. Ikadua, ang edukasyon. So kinanglan, ining plano karon sang gobyerno, ipatigayunon ang pila ka mga lugar ang pag-inatubangay sang kabataan kag manunudlo. Ako nagalantaw ako sang posible na reaksyon sang ginikanan. Kung ikaw ginikanan, matugot ka ngang kabataan mo, pagwaon mo. Sigurado ay ako pagpagwa sa kabataan, padulong sa bulutuan, hindi niya mapunggan nga tawag social distancing. Mahampang niyang kabataan, malinagsanay inang kabataan, kag hindi maibitar ang social distancing. Amula na nga kon, ipasiguro gid. Kabataan na mo, wae mo na sa kabataan, wala na sa kabalo kung anong matabo sa iya. Wala na sa kabalo kung anong COVID-19. Ang sa pinsara na iya, mahampang siya, ma-enjoy siya. Kabay pa nga ang plano ipasiguro gid. Kinahanglan maid-id nga pagtuon kag konsultahon gid ang ginikanan para wala binasulay. Base bala? Ang aton base. Di ko lumapta na karon ang COVID-19 ka mag-igong kabataan, sinong manabat sina? Amo lang ina ang risgo naton. So, tunan anay maayo, padalma naton ini, konsultahon ang ginikanan, kon bala, sugot sila, nga pakadtuon na ang mga estudyante sa tagsa kabulutuan kag mag-inatubangay sila sang manunudlo subong man mga estudyante. Tunan anay, padalman-dalman, panilagan, antes kita magkasa sining karon plano nga pagpadulong na pag-inatubangay na sa mga manunudlo kag mga estudyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 na. Morning sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod. Bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na? Gasiga na ang probinsya, gasiga na ang mga plaza publika, hindi lang sa Bacolod, kundi sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na ang Bacolod? Kamusta mga merkado? 9 minutos na nagligad ang Korpyo. Pizza 16, katapusan nga Korpyo, alas 4. Buwasya, alas 3 na sang kagahon preparasyon sa Misa de Gallo. Kamusta na ang aton mga utod? Mga driver naton, ang mga balita sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang aton patrol galagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang sitwasyon sang Dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Kumo Martes subong ang nagaman sa patrol, hindi ka mo matingala. Dalaga et gwapa, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning, Action Fred. Merry Christmas. Kag Happy Mother's Day. Subong adlaw, Action Fred, no? Ay, oo. Pizza 15 gali, no? Yes, Mother's Day, Action Fred. Di, mayo naman yung mood sang aton sini nga mga Iloy. Mangod nga may ara sila sang pang Christmas shopping, Action Fred. Ina kung may bilin. Ha? Ina kung may bilin. May ara ginay Action Fred sang bilin. Kay may 13th month pa man nga ginhatag sining aton sining mga employers para Action Fred bisan pa paano makapreparar, makapanghimbos kita gamay
para sa maabot nga Christmas. Ang iban pag abot Action Fred sang amoni nga mga dates sa maamoni nga mga tiyempo, mga panahon, amat-amat na sila nagabakal sang ila sinibalaklon, sila mga lulutoon para paglapit Christmas, hindi na magpagutok sa mga grocery stores, hindi na malawig ang linyahanay, kag avoid Action Fred nga makigsalamuha sa madamo nga tawo. Ungod sa gihapon, ara ang COVID-19 pandemic, pero hindi ini Action Fred basihan nga mag-untat man kita abi sang naanaran tayang Christmas Action Fred upod ang aton sininga pamilya. Pero may mga pagbago sa gihapon, kaya usually mga family reunion ginaheld gid kong December, pero subong ginadilian ang mga mass gatherings Action Fred. That's why nga upod mo lang danay ang imo sinigid nga mga immediate family sini Action Fred nga adlaw sang Paskwa. So Action Fred usually amoni nga mga ga-prepara na especially aton nga mga simbahan kay buwas sa kaagahon nasugod na Action Fred ang Misa de Gallo Action Fred. It's naanaran man na Action Fred sang aton sini nga mga kauturan kag kita man nga starting December 16 sang kaagahon nagaumpisa naman ang siyam ka adlaw Action Fred nga Misa de Gallo, which is ang iban Action Fred wish may ginapangamuyo nga specific nga bagay nga kun makompleto kuno nila Action Fred ang anom ka Misa de Gallo maihatag ina Action Fred sa ilan. Ano mo kun siyam? Siyam Action Fred. Oo. Pero Action Fred, bangod sa COVID-19 pandemic, may mga adjustments man nga ginhimo sining aton nga LGUs, ang aton sining simbahan, significantly diri sa Diocese of Bacolod. Kaya as you mentioned, Action Fred, was may adjustment sa curfew hour para Action Fred mag-giveaway sa aton sini mga kauturan nga magatambong sa Misa de Gallo. Pero may ara karon Action Fred starting karon sa gabi December 15 may ara na kita sa mga anticipated mass. But silingon Action Fred wala labot sang kagahon nga December 16 may December 15 nga gabi karon nga misa nga i-count siya as simbang gabi Action Fred. Abanse ha? Oo, abanse Action Fred. Alas 5 inisang hapon amula na siya Action Fred ang misa dira kay kung hindi makaten sa kagahon pwede sila sa gabi Action Fred kay unlike sa una gaalalawas Action Fred ang mga sumilimba sa simbahan kada kagahon galing ti subong kay 50% capacity lang sa simbahan ang pahanugutan dapat Action Fred sundon tagid ina. That's why nga wala labot sang anticipated mass kada gabi duha ka Misa de Gallo ang patigayunon sang aton sini nga mga Action Fred mga simbahan. May 3:30 AM kag may alas 5 man Action Fred sang aga duha ka mass in Action Fred. Kaya alas 5 sang hapon sa kada gabi naman Action Fred. Okay? So kung hindi ka makasimba sa kagahon sapon pwede ka? Yes, correct gid Action Fred. Oo, kagati ang bangko ni first come first serve base bala malain ang buot sa iban nga tuyo nila magsimba sa amo na nga adlaw hindi sila kasimba galing kay stricto gid nga hindi pagpanugutan nga once mapuno na ang seating capacity sang simbahan hindi na makasulod kag hindi na Action Fred makatambong sang misa to avoid man sang paglaptas sang COVID-19 kag hindi man maguba ang pangako sa aton sini nga mga diocese nga tumano nila ang health standard upon health protocol Action Fred nga ginpangako nila sa aton LGU man. Pwede man sagwa siguro tindog sagwa pwede man. Lapad ba na sagwa kun katedral ang pagabalan sagwa ligwa pa man sagwa. Yes, tindog lang anay tulo tindog lang pero kis Action Fred kung ara na sagwa bala hindi man makontrol gid kay specific gid Action Fred mo nga seating capacity gid lang sang simbahan ang pahanugutan Action Fred pero nakakamiss ina Action Fred nga although iban abi may tuyo magin magsimba may iban man nga may
sideline man Action Fred nga abi sa mga kabataan do uso gid Action Fred nga kisa dira ang oras man nga magkita sila sa ilaman nga loved one nga nobya upod sila simba upod si ang mga abyan mga magbarkadahay galing ti subong Action Fred do medyo imposible naman in Action Fred nga magtililipon kaya hindi gani pwede katuparay para mapabilin ang ginatawag na social distancing. So, Pwede man ro actually din. Kung may mga cellphone ng aton mga auto, di ba pwede man? Yes, Action Fred. Live ba ng Virtual- misa, di ba? Yes, Action Fred. Ma-live ina sila Action Fred. Mas no? mayo na lang na sa balay, lantaw ka, makakonsentrar ka pa, daw, kag hindi pa ka matintar, kaya kung nara ka na, damo ka labay-labay, damo hala, balikid wala kag tuo, gari nagabong ang mga sapatos, pero kung nara ka sulbalay mo, makakonsentrar ka pa. Oh, amo na ba sa iba Action Fred nga, hindi lang sila yung magpasimbahan. Kahit yung makasala man sila yapon. Kung ara lang sila sa ila, balay Action Fred, nag-observe kung nag-ati, paagi naman sa advent of technology, subong ang mga panahon, di pwede, good Action Fred. Madistract ka mo. Labi na oo. gid, lang tawa ko. Kung magsimba ka, be, ikaw masimba ka to. Di natural, mabalikid na sila, kaya gwapa ka mo. Di ko Ay, ni wow. madula ang ilang konsentrasyon. Do imbes nga ang tuyo mo, mati misa, pagpuli mo, do matuyawan ka na. Ay. Do matuyawan ka na Action Fred, kaya pilit ang mata nila. Pero ti, mga ano lang natin Action Fred, mga possibilities lang na kumbaga. Pero ti, lauman naton, buwas nga daw Action Fred, sigurado, may ara naman kina sini mga amuni oras, may mga jeep na ni buwas nga magabiyahe. Kaya parati may sakyan ang aton sini nga mga nagasimba, Action Fred, nagapadulong simbahan. Kaga may ara man na, I know, pilion sang iban nga aga pa man maglakat-lakat, dala na lang exercise Action Fred no padulong sa simbahan. Pero ti subong Action Fred, nga adlaw, wala pa man sang dapat igwa no ang aton siniwag aksyon kay di 4 a.m. paya subong ang curfew although 18 minutes na nakaligad pero buwas siya last stress Action Fred gin-adjust sa ating curfew hour sigurado damo na ni Action Fred siyang magwa man nga magapadulong sa tagsa ka mga kaparokyahan ni Action Fred para magtambong man sa ginatawag nga Misa de Gallo which is significant gid Action Fred sa aton sini nga mga Pinoy kita abe nga mag-celebrar gid no sentro ang Ginoo sa tanan Action Fred naton nga ginahimo Action Fred. Sa palibot sa syudad sa Bacolod, Subo Action Fred nagagulugalom ang kalangitan. May mga laka nga pagkilat Action Fred pero hindi man sila nga paanggid subong ang kaagahon. Pero ti base Action Fred no, wala lang kita kabalo base may mga isolated rain showers subong man nga adlaw bangod nga ti kabalo naman kita kung Desyembre medyo maulano ni Action Fred ang panahon naton pero ti dala pa ina sa bulubugnaw nga panahon Action Fred naglabay kita sa Plaza Publica diri sa syudad sa Bacolod kanami na kami nagaigpat-igpat naman Action Fred different colors ang Christmas lights ang imo sini nga makita subong man sa may Capitolio Provincial Action Fred no dala na dira ang Capitol Park and Lagoon. Ari naman Action Fred ang mga tents sa palibot sang Bacolod Public Plaza para i-allow naman ang aton sini mga vendors naglain-lain ang ila sini nga mga baligya nga i-allow sila Action Fred sa atubang sang simbahan. Actually, subong Action Fred, may mga nagapinulaw na di nga mga tao sa tagsa ka kiosko, nagamat-amat na display kag nagakaayos ang ila sin Action Fred nga mga baligya para pag bukas karon mag-ulo adlaw Action Fred. May ara na sang lulantawon, may ara na sang baklo na aton siniwag ka-aksyon nga nagapangita sang regalo para man sa ila loved ones, especially subong nga December 15, Mother's Day, ang iba nahatag ng 13th month, tila hindi Action Fred Kiss. Abisan ginagmay lang ang Pinoy mangita gini isang paagi nga makahatag sang regalo. Ano na aksyon yun din? Ito ba nga sa katedral na? Yes, Action Fred. Kaya ginaayo sa simbahan nga daw basar? Yes, Action Fred. So may mga ara na sila, gatukod na sila sa ila, mga pwesto. Oo, may ara na Action Fred. Ang iban, empty pa.
ano pa lang Action Fred do base pa lang balasang ilang nga do kanupin ang iban may ara na Action Fred sang display. Kag subong aga pa temprano pa Action Fred ari na sila nag-amat-amat ng Action Fred kaayo pa sang ila sining mga klayohon. Diri ni Action Fred sa tubang gid mismo sang San Sebastian Cathedral. Ay mamangkot ako Action Edin. Sa piyak na sa palibot, kamusta mga bindurara na? Dali na dula si Action Edin. Luyag ko mamangkot kung bala ining mga bindor naton nang kabaligya sa mga prutas ko nakaplastar na dira sa palibot man sang Plaza Publica. Tawagan ta sa Special Communication. Action Edin come again. Yes, Action Fred, sa imo na mention bala nga usually diri na display ang prutasan, wala pa sila Action Fred sa kiosko. Bali ang umpisa di Action Fred sang tents halin diri bala sa corner gid sang Halandumon Tower. Palibot didto sa ulunhan lang sang station number 1. Amo lang na sa Action Fred ang ari diri nga mga canopy tents, pero didto sa ginadisplayhan sang mga prutas na anara naton, wala pa sila Action Fred. Bo dira ibutang. We don't know Action Fred no tanawo naton kung panugutan nga dira sila gihapon o kung diri sila sa pwesto man sa mga dry goods Action Fred. Batayan na naton kay empty pang mga kanupitens, hindi kita kahambal kung ano pa ring mga i-display man sang aton sini Action Fred nga mga vendors. Lastly, dalon ta na lang Action Fred kay damo man nagapamangkot, although medyo subo-subo man, pero aprobado na iya sang Regional Interagency Task Force ang moratorium sa pagbaton sang mga locally stranded individuals sa 4 ka mga local government units diri sa Negros Occidental. So, base ini Action Fred sa resolution ang RIATF, ini mga LGUs amo ang Banwa sang Candoni may approved travel suspension umpisa sa December 17 Tubtob 31, ang Moises Padilla, December 21, Tubtob January 2, 2021, ang Valladolid, umpisa December 24, hasta January 1, 2021, kag si Palay Action Fred, umpisa Desyembre 20, Tubtob Enero 2, 2021. So, Subo Action Fred on the part sa aton sini mga ka-action nga gahingagaw kung tani puli para makaupod ang ila sini nga pamilya nga ari diri sa ilatag sa Kabanwag o kon syudad, pero galing kay ti medyo puno-puno naman Action Fred kag hands up man ang aton sini nga mga LGUs during this time nga nangayo sila moratorium nga hindi pa sila Action Fred or need nila sang time para ma-accommodate naman liwat ang aton sini nga mga LSIs. Ang ami ara subong mahingagaw Action Fred kay pinaka minimum diri pinaka least Action Fred no nga nga moratorium will start December 17. Galing kay ti ang budlay lang dakis Action Fred bala may ara kita nabalaan nga although nakapabook na siya abi ang schedule Action Fred ara pa siya abi sa pinakaulihi kay ti ko nakapabook na yang nauna dito sa imo, syempre mauna gid puli kung hindi ka kalaga sa seating capacity ti hulat-hulat gid ikaw. Amo na Action Fred ang masubo-subo dira nga hindi subong niya bala kapag gusto travel kung wala sang COVID-19 subo Action Fred ang iba niya ato na siguro sa abroad kay gusto nila magselebrar sang White Christmas nga ginatawag. Ang iban Action Fred nagpauli nang aton sini nga iban nga mga OFWs para magkaupod ang pamilya diri nila celebrate sila sa Pasko diri sa Pilipinas. Ang iban nag-absent na, nag-leave na sa trabaho para magtabok sa iban nga mga rehiyon para magkapauli sa ila. Galing Action Edin, laruhod ka lang. Ato mga pizza nga ginlawag mo, amo ng katapusan nila nga pagbaton sa mga LSI naton. Pag abot santal nga adlaw, hindi na pwede. Yes, Action Fred, hindi na gid pwede. Do kasubuhaw, ti iban abi ko malang-alang, ano na lang? Amo na sa Action Fred ang hamba ko nga kasubo Action Fred. Kay ti hindi sila yung magbaton, although Action Fred kis ami ara na mo nga may schedule bala abi isa na ka persona mapuli sa December 18. Galing kay ti nag-start na ang moratorium December 17. So i-hold gina to sa Action Fred kag i-reschedule ang iya sini nga pagpauli diri January 4 pa
makapauli Action Fred galing kay tikis wala sang may mahimo. That's why Action Fred no kabudlay sang obra sini sang aton sini nga mga officials nga kisa balay hindi taman mabasol man ang iban nga may reklamo, pero we should understand ba Action Fred kisa ang sideman sa aton sini nga mga LGUs nga kisa hindi nila na ma-accommodate ang tanan bangod nga gutok, kinahanglan nila mag-disinfect, kinahanglan nila Action Fred mag-repair man sang ila sini nga mga quarantine facilities, pero insendihanay lang Action Fred ang tanan. Kung sa bagay, actually din, ang komunikasyon hapos mo lang subong. Damo na komunikasyon, mas temprano mga paryente, kilala, tawgan nga daan, hingabot, anong ibo flight, anong nga adlaw. Hindi pagpasubrahe, kay pag-abot mo sa mos ni nga tal nga pizza, hindi ka na makasulod. Subong pa lang tawgan na para may coordination Action Fred, no. Galing kay amo to mention ko kisa tungod sa kapuno na schedule ka Action Fred in time gid sang moratorium do amo inang masubo-subo kag mabulubudlay Action Fred, no. Pero sige lang, importante, makapuli ikaw pagkatapos ang moratorium, magkaupod mo na ang imo sini nga pamilya. So, tanan Action Fred, ga-adjust sa gihapon or naga-cope up sa ginatawag ng new normal samtang nagapaday ng COVID-19 pandemic. Reminders lang sa gihapon sa aton nga mga kaksyon nga magsuksok sang face shield, face mask, kag pabili ng social distancing sa tanan nga oras. Hindi magsalig nga may ara kita Action Fred mo nang labayan siniblang nga kaagahon nga wala naga-face mask, wala naga-face shield. Kay kuno wala pa sa mga otoridad man nga masaway, wala pa man sa damo nga tawo. Pero importante, paminsaron mo gid perme ang imo safety, ang imo kayong lawas, kay hindi lang ikaw maapektuhan, kundi ang ginapulian mo man nga pamilya. Para naman sa complete nga management sa inyong nga liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Kaya Time las 4:28 na. Bao, kadasig sang inadlaw. Anong pamahaw nyo la subong? Daw ka namit pamahaw karong gaga, no? Kadamo subong guno, bla ng guno nga labas. Amo nang nami mo, ang guno, butangan mo lupo, paitan kag kamatis, sabawan mo siya, sos puwerte katamis sang sabaw. Tapos, ang iban, bakal kisa ka kilo, puwertek na mo, no? Ang iban kilawon mo, basta preska lang. Ang iban pamalahan mo, ang iban turtahon mo ba? Guno lang, 4 kaputahe ba? Okay na. No? Among karon nga aga, kanami ti pamahaw. Ang lupo, kamutamot mo. Inang pagkaluto sang imo tinula, isampaw mo siya, bakiton mo dayon, ngayon di sa malata, sos sa pagkanamit, wala tupong. Ang hamot mula sang lupo do Pinoy kagid akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Oy, ang aton mga plantador gapulo panghakroy kunubo ang ila produksyon. Ari ho, basi makabulig ini sa inyo gamit kabosang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique complete fertilizer opdi lang sang 2 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sa inyo tubo. Ipaluap ninyo sang anom ka unique kag 2 ka urea kada ektarya. Tonelada garantisado kag purisa maayo. Tungod ang unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patamis, sulfur, magnesium, kag calcium, solusyon sa acidic nga duta. Gamit na sang unique complete fertilizer, mabakal sa Gold Star Farm Trading, Kabangkalan,
payaw kag mga suki nga agri-supply. Sa dugang nga kasayuran makigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Una nga hutong sa aton pagpulo panamyaw, kay Zoraida Lucero, good morning. Kay Edsel Dilmar, kay Alex Puentes, kay Moon Lisay, kay Lito Sigundes, nagamonitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, kay Jose Mungcal Torilla, kay Ganghi SJ sa Switzerland, good morning. Kay Banisa Mayo, good afternoon, hapon dira sa Minnesota. Kamusta Banisa? Kay Sinaida Tumayan, kay Philip Lauriente, subong man kay Josette Magua de los Reyes, kay Josette Magua de los Reyes, kay Cory Bidaha, kay Lorito Armas Bidaha, kay Dilia Liabe, kay Imbong Jocampoda, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa bayan. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Rooney Sidayon Gordon, good morning. Kay Jason Alegria, kay Aida Alunan, kay Evelyn Pamusino, kay Jesus Morino, sumuman kay Jory Montiliano, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Anano ang mga balita dire sa Bacolod, probinsya kag Bilog nga pungsod Pilipinas. Maayo man niho. Aprobado sang House Committee on Labor and Development ining hagna bala nga nagamando sang 14 kadlaw paid pandemic leave sa mga private sector nga mga empleyado sa panahon nga nagdeklarar sang global pandemic. Nami no? Sa nagligad nga hearing si Mana, ang panel ginaprubahan ang proposed Pandemic Leave Law 2020. Ang nagduso sini Gabriela Women's Party nga representante si Arlene Brosas. Ini nga bill naghatag sang 14 kadlaw ka pandemic leave sa mga empleyado nga kumpirmado probable kag suspected kaso sang COVID-19 o kung iban pa nga mga pamalatian nga naglabot sa pandemic status nga nagpaidalom sa medical quarantine. Maayo man
nga amak mo ti 14 kadlaw, bayran ikaw, no? Kung igo ikaw sining balatian kagaw. At least maayo ano? Daw maayo nga klase hagna para sa aton mga utod ti kalaay man karon nga nang masakit kay mo ya ti may mga sikli man. Ngali may ara yang no work no pay kita nga mga utod ti kumadalakas ning hagna ngani ti kabay pabisan paano ang 14 kadlaw makmo 14 kadlaw ya kun no work no pay ka sus kabudlay man nga wala kay mo sweldo may balatian ka na wala ka pa sweldo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Oy sa aton mga utod bala ini bilang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Hingalitan ninyo ini. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Dira sa Life Extension Clinic. Ang Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gauge kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. So, ang aton suwestyon, lang ko'y bakal kamo sang ila produkto kay mabakal sa Life Extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Hindi magali na, mabalik ako dugay-dugay. Unahon ko lang ni ang aton sini paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni waton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod yung kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan anong kaintangan, responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang Morning kay John Villarosa. Bao si ako maldita rin na siya, sa Hong Kong naman siya. Kay Janet Bakakao, good morning. Kay Nel Malanday. Kay Marilyn Dilar Olvido, Sikihor. Kay Alex Muntisa, good morning. Kay Bret Hart Tunato, good morning man. May lang pag-upod sa ato na, tagsagid kagkaagaon. Dira kay Engineer Mungkada, kay Judge Snap Diamante, morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO. Si Paririmias Arroyo, bugtaw na niyo. Kay Roy Marino, kay Raul Alibuga, Galadlad, Canada. Kay Pare Erning Hurilyada, good morning lang.
Kay Stoy, querido, morning. Uy, sa aton nga mga kauturan bala nga mga mangunguma, kung wala ka sang sinuptan, sos. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Ano naman ni ang natabo? Primero, ang mga Makabayan Block ang ginbira. Kag ginaplanuhan nga hindi na pagpaintrahon pa sa eleksyon sa tuig 2022. Gintudlo nga daw amo ang nagasuporta sa mga komunista. Disgrasya. Pati si Vice President Leni Robredo ngayo na sang tabang sa publiko bangod sa report nga pati siya daw madalasa. Daw niya tudlo siya nga may angot naman sa komunista. Siling sang Vice Presidente niya ni binuang na ganiya. Ang red tag nga ni pati siya gindalasa na nga daw iangot na sa komunista. Pangayo sa bulig sa publiko sini mga fake news gani. Di balo ka naman. Pasulod ang 2021 panimaho ang eleksyon ang pila ka mga maalam nga mga nagamanipular sa mga isyo tinginahanglan gubon mo gid ang imo sini kasumpong para nga pag-abot sa ang 2022 palay-palay na ang iya sini nga politika. Ina, kung gaplano, ang Vice Presidente nga maglagan presidente sa tuig 2022. Damalayo pa man Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Anano pagid ang pila kadalag ko nga mga balita. Si Presidente Rodrigo Duterte ang palayag sa Malacanang hindi siya magsugot nga hindi kita makabakal sang bakuna batok sa COVID-19. Ito nga ang report subong do gina-corner sang manggaran nga mga pungsod ining bakuna. Yung manggaran nga pungsod yung makabakal mo insigida. Gusto mo cash, ara dayon. Gusto mo dollar, ara dayon. Suno kapon kay Presidential Spokesman Harry Roque, may paagi ko nga karon ginahimo ang presidente agon makasiguro nga makakuha kita sang bakuna. Kag ang pungsod Pilipinas makabakal sang madamo man nga bakuna. O galing, suno sa report posible nga kon makuha na sa lagko nga mga pungsod na mga 80% na sa bakuna nga bakal. Jutay na lang bilin. Ti kon makabakal gimang kita ang Pilipinas posible sa bakuna sa bulan pa sang Marso, dason nga tuig 2021. Ang second chance mahimo nga second o kon fourth quarter pa sang 2021. Daw kun pigado ka na pungsod budlay no? Hindi ka dali makakuha ti ginauna ang pila ka pungsod Canada kag iban pa automatic may kwarta mong dollar ang kwarta. So makabakal sila ya kun pila ang gusto nila. Pila kalibo-libo nga baksin ang gusto nila. Kita mo ila na. Problema na ang pungsod Pilipinas.
Engineer, may komersyal pa kita. Babalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di Banisa Mayo, baka di buwina sa'yo, libre vaccine, mga shot ya pareho sa swab testing, flu shot, every year libre. Ay kay frontliner siya, porte no, ka di buwinas dito sa Minnesota ya, daw medyo Mayo. Ay ho, di buwinas kiti manggaran ng mga pungsod eh. Si paring Jerry Hontiveros, ari siya oh. Paring Jerry, good morning. Kay Erwin Gonzales, kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Uma Lumina, kay Warlito Nisha, kay Apol Alvarez Tade, kay Miriam Panagiton. Kabudlay sumungan na pala uli. Ang parinte ko manugpuli oh. Hindi siya kapuli. May ticket siya. Tikay wala letter of acceptance. Hindi pwede. Baw, kabudlay ho. Ti kagahon pa ni. Alas 7 ang flight niya. Dapat kung hapon kung tani mahingagaw pa mapalaan sang letter of acceptance say kabudlay ho. Hindi ka kapuli, hindi kaya pa sakyon mo. Bisan may ticket ka, hindi ka pa sakyon. Di kinanglan pa ding sulato sa Bacolod. Ay, oo. Amo na kung kisa kabudlay sang sitwasyon kung magbiyahe ka nga may pandemic pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan eh. Wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahitangan, responsable na pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Kamuanay Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist. So, Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Grace Turitza de la Cruz, good morning lang. Uy, ang trabaho ko no, personnel sang City Disaster Risk Reduction and Management nga opisina o kon ining CDRRMO. Bisan ko no, may moratorium, sige ang ila opisina. Bisan pa nga may moratorium sa biyahe sa mga local stranded individual o kung LSI padulong sa Bacolod. Tigin klaro ni Executive Assistant kag DRRMO Cluster Head Jomari Vargas bisan temporaryo makapahuway man kag hindi na sila magsugat kaya hindi na pwede mo sa Pizza 21 hindi na makasulod ang mga locally stranded individual diri sa Bacolod. Hindi na sila makapauli. Tikinalan subong, dapat magpalauli na sila. Galing
may pipila pa nga stranded subong. Ang kulang letter of acceptance siling ko. May araw mo nagpuli alas 7 kung taniyo. Hindi pagpasakyon sang pal kay wala sulat halin diri sa Bacolod. Kay Councilor Cindy Ruas na kon amon asling ko kung may manugpuli na mga LSI kadto kamo temprano sa opisina ni Councilor Cindy Ruas kay padalaan niya inasulat ang anuman nga eroplano nga nagabiyahe dito sa Manila. Pagkabaton dito dasig lang na. Wala gani 15 minutos Ang komunikasyon subong dasig kayo. Pag-abot na dito sa opisina sa kung anuman nga pal kaman, Cebu Pac kaman, mabaton nila sa mga empleyado dito, areglado, chiko niya na, pagkatapos, pasakyo niya, papauli diri sa Bacolod. Dasig mala na ang komunikasyon, pero mas maayo kung tani, nga kung may mga kabataan, paryente, himata, kamo nga magpalauli, 3 kadlaw pa lang antes, kinalan proseso nyo na. Para nga, wala sa vlog lang, nga pagsaka ya sa anuman nga aeroplano, puli siya nga wala sang nga kuskos balungos. Wala na question ka may kumplito na siya. May ginakaptan nga dokumento halin dire sa siyudad sang Bacolod. Tiyan mo ini, no? Ang LSI nga mga personel nga nagasugat ba makapawayway man sila. Pero siling ni Jomari Vargas obligado sa weekend nga trabaho. Ini lang pag disinfect sa mga 3 ka mayor nga merkado. Pagkatapos na oportunidad man nga makapauli man ni mga personnel naton, sila tagsa ka pamilya, kag sumuman maka-upod-upod man sa mga pamilya sa tion sang Pizza 24 kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na nga ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon hindi ko pasensya na bigay ang atong income kulang gina sa atong ginagawi man at sige lang pang kaya basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan nga manuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon na inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Siso sa La Carlota, kay Nimya Ngipin Iwayan, kay Ilsa Pabalinas, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Rodilin Alvarez Bayabado, morning man. Oy, sa aton mga utod bala kung may mga bukol nga magtubo sa inyo lawas, hindi pagpadugaya. Tunawa dayon. Resulta sang Loto 645 kita, ang jackpot 166 milyones 546,579. Baka di buinas, isagid ang winner. Milyonaryo instant hamak mo. Isa lang kabilog, suloy agad. Ang 166 milyones, ano niya lang paggasto ni man? Kombinasyon in any order, 34, 11, 6, 24, 25, 39. Basi kamo ang nag-jackpot ha. Resulta sang 645, 34, 11, 6, 24, 25 kag 39. Sa ilo kita, 655 ang jackpot 44 milyones 98,359. Winning combination 50, 7, 55, 25, 36, 28, 655. Resulta 50, 7, 55, 25, 36 kag 28. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Morning na na. Kay Rex
Itoriaga, subong man dira kay Jima Taguan. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Isa ka matahong nga adlaw sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati sa bilog nga Bacolod City kag Negros Island. Aton liwat gina-remind ang aton mga listeners sang aton advocacy nga ang supplementation sang vitamin D3 tama gid ka importante sa aton overall health. Kag kung vitamin D3 lang ang paghahambalan, isa lang ka brand ang tested and proven kag ginasaligan sa tanan nga mga Negrense kag sa bilog nga pungsod sa sulod sa masobra 8 na katuig diri sa Pilipinas, ang Life Extension Vitamin D3. Pero gusto naton mga kaabyanan tagaan sang assurance, garantiya kag kasiguraduhan ang aton mga tagpalamati kag users sang Life Extension Vitamin D3. Gusto namon ipahibalo sa inyo ang background kag credibility sang kumpanya nga naghimo sining kinasaligan naton nga produkto nga Life Extension Vitamin D3. Diri man nagasandig ang quality, efficacy, potency, katinlo kag safety. Ang manufacturing company nga naghimo sang Life Extension Vitamin D3 amo ang Life Extension Foundation sa Florida sa Amerika. Ini isa sa pinakadako, masaligan kag kilala sa patag sang medisina. Dapat pilion naton ang 100% nga masaligan, natilawan kag napamatud-an. Hindi naton pagirisgo ang aton kabuhi kag ang aton mga pinalangga sa kabuhi sa mga produkto nga wala kita kahibalo kun diin ginahimo. Ang Life Extension Foundation ang nag-umpisa humalin pa sa tuig 1980. So ang busilingon, 40 years na ang Life Extension Foundation sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuon. Jocelyn Kalamaan da. Good morning lang. May lang nga pag-upod sa aton. Karon nga kaagahon. Di kita na pasudlon ta ang report sang Kapitolyo. Paskwa sa Kapitolyo, ceremonial lights on, ginpatigayon kagabi. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. So, mugod kagabi, nagamat-amat na damo ang mga nagalagaw sa Provincial Capitol Lagunan Park, pati na sa may atubang sa Provincial Capitol Building. Ina matapos nga ginpatigayon ang Paskwa sa Kapitolyo Ceremonial Lights On. Sa diin, ini ang ginpatigayon nanday Governor Bong Lacson, kaga Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa Lights On, maisa ka dako nga Christmas tree sa sulod sang Capitol Building nga moto ang switch nanday Lacson kaga Ferrer samtang ini ang nakaangot man sa iba sa nga mga Christmas lights nga napahamtang sa lagon kag sa sagwa sang Capitol Building. Sa gihapon ginaabisuhan sang gobyerno provincial ang mga luyag magsaksi, magbisita sa sining lugar nga dapat magtuman sa gihapon sang minimum health protocol kag dapat limit gyapon ang kadamuon sang mga nagasunod sa Capitol Lagun. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Kay nini Inventor Arusada, good morning. Ano no ining mga Provincial Kapitulagon, Public Plaza, sa Bacolod, kag iban nga banwa, kag mga kasyudaran, matahom nga mga talan-awon, kung tani para gid sa mga kabataan. Ugaling hindi kagwa ang kabataan. Tani panahon sa Paskwa, katulad sa nagliligad nga tinuig, duga enjoy gid ang kabataan. Kung ikaw ginikanan, dalon musla sa mga matahom nga talan-awon, do ka nami, no? Galing subong ay, gusto mo man, hindi gid pwede. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. Muning landa kay Leo Sukamo. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton. Nokpo ginahulat pa ang resulta gikan sa crime laboratory sang isa ka pulis corporal nga ginaligar nagpositibo sa illegal nga druga. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred ginapaabot pa karon sang Negros Occidental Police Provincial Office ang result gikan sa crime laboratory dito sa Region 6 Office ang ginaligar isa ka police corporal gikan sa probinsya ang nagpositibo sa illegal nga droga. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Dunasco ang deputy spokesperson sang NOCPO. Wala pa sa ila sinima kamot ang nasambit yang resulta rason nga hindi pa sila makatag sang tulid gid nga information angot sini. Dugang pa ni Dunasco may ara pa sang confirmatory test nga matabo batok sa iya kag kung mapamatun-an nga ini siya ang positibo gid man sa illegal nga droga, may mo sa mga tubang sang kaso nga grave misconduct kag posible nga ma-dismiss o kon mapahalin gikan sa sini nga serbisyo. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46.
Kay Martin Alilingda, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon na makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko nakadaong kamandra po kulong to. Tugan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta maghapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda. Tisaling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ka. Kaya natanan sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Umangak lang. Dako na bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madami nga salamat sa Marie Sombrino Pacquiao. Ano ini si Manny Pacquiao man? Si Randy Artiaga Santisas. Good morning man. Evergreen Herbal Capsule ay kita. Ano ang epekto sa tunlawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya, ginabalansin niya ang sistema sa tunlawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap gitingob sa isa ka kapsula. Amo ini siya ang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring Yo Philippine Standard Time las 5:51. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Patay ang iloy sang isang kadetista matapos nakabunggo ang ilang nasakyan nga salakyan nga Ford Everest sa isa ka Ceres bus nga ginapagihan naman sang Valley Car Transit sa National Highway Purok Saging, Barangay Poblacion 2, Syudad sang Sagay. Ang napatay ang ginkilala kay Asuncita Brion sa 37 anyos kag pumuluyo sang Purok sang Pagita, Barangay Balintawak, Syudad naman sang Escalante. Sa interview sa Action Radio Bacolod sa driver sang Ceres bus nga ginkilala kay Ramonito Bagayo, 38 anyos, ginaligar nga ginagaw sa Ford Everest nga ginadala sa dentista nga ginkilala kay Charlotte Macasling, 42 anyos, ang iya dalan sang nakita sini sa malayo pa gilayon siya nga nagpundo. Sa investigasyon naman sa Sagay City PNP, mahimo nga napiyungan si Macasling, rason nga nagdiretso ang iya ginadalang salakyan sa Ceres bus. Sa karon, 3 sa 10 ka pasahero sang Ceres bus ang gindala naman sa ospital bangod sa pilas nga ang pang luwas naman sa katalagman. Si Macasling kag isa pa niya kaupod sa ila sini nga salakyan. Si Bagayo ang temporaryo sa karon priso sa custodial facility sa Sagay City PNP. Sa sini nga panahon, importante man ang ikayang lawas sa malikawan ng mobalitian. Kagsubong nagpadayon sa gihapon ng COVID-19 pandemic, dapat nato nalungan sa gihapon ang ato ni kaayong lawas. Health is wealth, mga balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Kay Dodge Dalida, good morning kay Alex Muntisa, bao kay Di Anton Diaz sang Patria Village, kay Eunice Elban Buena, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian lamon ginasanligan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
Say nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isinan kay Evelyn Bermijo, Arabilia Jan Sanchez, kag kay Kailab Rajid.
Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.